63 anyos nga lolo arestado matapos gintudlo nga ng rape sa apat ka tuig nga bata. Suspek todo panginwala sa iya ginhimo. Ang krimen nakatutok si Josel Huesca. Nagpadulong sa Women and Children's Protection Desk ang Iloy upod ang apat ka tuig nga bata kahapon sa Gimbal Municipal Police Station. Ang incident po tinatagpo sa balay mismo sa ospital na diskubrihan hindi isang nagmanugiba ng bata sa iyang maninay. Payag sa Mailoy, didto pa sa ila barangay ang suspect, ganin sigida nga ginkantuan sa mga pulis. Wala na makapalagpak ang nadakpan si Alex Garcia, 63 anyos. Ginklaro ni Senyor Inspektor Monreal nga hindi lolo sang biktima ang suspitsado, kundi magkasilingan lang sila. Wala sa payan positibo ini nga gintudlo sang bata, wala ginako nga iya ginhimuslan. Way naman ako sing mahimo kay ina mo na naging pastor ng daso kaya tubangon ko ilang ina. Dugang pa sini imposible nga mahimo niya ang paglugo sa bata kay wala siya nagatiner sa ilabalay. Halos isa na kuno ka bulan nga wala niya ginapakadto ang bata nga maghampang siya apo. Wala ko sina kahimo. Kay na naman kun nahimo ko ina sa san ulang ako nagabot. Kag ina ko no sa suno sang ilang bag-ulang isa ka bulan ora ay nakaprapit sa balay. Ginasikaso na sang WCPD ang pagpasaka sang kaso batok sa suspect. Gintiwan man sang Anyos nga makuan sang bahin ang Mag-Iloy, pero ginpakamaayo nila nga hindi na lang mag-atubang sa kamera. Josel Huesca para sa One Western Visayas.